5 katuig nga bata patay sa isa naman kasunog nga nagluntad kaina sa Kagahon sa Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutukan. Namurag-muragan ng mga residente sang Purok Sigay, Barangay Dosang nag-ibuwal ang kalayo pasado alas 5 kaina sang aga. Ginapatihan nagsugod ang kalayo sa balay ni Belinda Cuadra nga badasig naman niya naglapta sa 3 pa ka mga balay. Sang napalo ang kalayo pasado alas 6 sang aga, napuhag ang iloy si Beverly Makapal bangon hindi makitang iya 5 katuig nga bata. Ginapatihan na trap si Reniel sang gintunguaan nga makapalagyo sa nasunog nila nga balay. Bangkay na ini sa makitaan sa second floor sang ila nga puluyan. Then sa mga squatters area, advice ko man nga dapat maghalong kita no kay ang sa mga amusing nga tabo ang mga dikit-dikit ang balay posta kagina mabudlay ito magsulod sa aton pag penetrate. Kapin 50,000 pesos ang balor sang halit sa Purok Sigay. Hulyo subo nga tuig sang nagluntad ang dako nga sunog sa Barangay 2. Inina ang ikaduha nga sunog sa syudad subo nga semana. Una na nga nasunog ang Hava Pension House sang Martes nga sunog sa BFP Bacolod. Pinakadako nga sunog sa syudad subo nga tuig. Ang pagalong maragid sa ato no kay ti mostly ang chimpo ni nato mapaktan especially sa mga boarding houses kag sa mga dormitories kag sa mga pension house kag hotel. Ang safety ginato magsulod kita sa mga hotel. I-check nato ang mga exits nga kung kaso din ta maagi. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.